Bombo Business News. Ginaduso subong sang opisyal sa mga sang gobyerno nga buhinan ang value-added tax o kunang VAT sa mga kumpanya sang enerhiya agud mapanubo ang bili sang kuryente. Ginklaro naman sang isa ka kongresista nga hindi dali-dali nga kuhaon ang VAT bangod nagakinahanglan ini sang layi. Suno kay Senator Sherwin Gatchalian nga anay dagapamuno sang Energy Ways and Means Committees sa Senado, dako ang mangin epekto sini sa kita sang gobyerno kung kuhaon ang VAT sa power generation kag distribution. Apang suno sa senador, ginatun-an pa sini ang posibilidad nga buhinan ang VAT nga ginapasa sa mga consumer. Nag-ugyo naman si Energy Regulatory Commission Chairman Nino Juan sa pagkuha sang VAT sa kuryente nga suno pa sa iya magaresulta sa mas manubo nga sukot para sa mga ordinaryo nga consumer kag negosyante. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines so konbap kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon na subong nga aga Pebrero 12. Para sa aton nga reference rate of 58 pesos and 29 centavos ang baylos ang isa ka US dollar, 7 pesos and 48 centavos ang baylos ang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 26 centavos ang baylos ang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 59 centavos ang baylos ang isa ka Saudi Riyal, kag 69 pesos and 57 centavos ang baylos ang isa ka euro.